Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27. This time check is brought to you by Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-19 nga adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod?
sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad man sang o sa mga kabanwanan sa Oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon sa kanginan? Kabayuntang oks lang ang aton sining pag-sinalayo sa mga kaaksyon ta dira. Dapat nga mag pahunay-hunay kita sa sulod sa aton sining puluyan kung wala man lang sang kaladtuan sa sining udto mga kaaksyon. No? Kay si COVID-19 daw gadamo pagid nga gadamo. Ay, pwerte. Sige. Luwas sa kay COVID daw ang siniko daw gin COVID man hasta subong wala pa sang power sa Acacia Street, Country Homes, Barangay Estefania, sining syudad sang Bacolod. Atensyon sa mga kabalan nga taga Seneco. No? Anong problema dira sa Acacia? Ngalin pa alas 3 ang kagahon, tubtob sining mga inoras, wala pagid sa gihapon sang mihoy kag mihay ang pangabay sang mga pumuluyo kag residente sang Country Home sa Acacia Street. Wala pagid hasta subong halin pa alas 3 ang kagahon. Wow, hindi man magpakabal amuning kabudlay sang sitwasyon, pero gapakabal pa kita sa gihapon. No? Kabalan nga taga Seneco ni ay angay guro sa inyo pang lapdusan para isa-isa na lang kabayuntang raga pamati ang taga Seneco. Alin pa kainas ang kagahon, las 3 pa kagahon, wala pa sa gihapon sang power nga nag-restore dira sa Acacia Street. Na numan nga kaina pa kita sang kagahon nag-request hasta subong wala sa gihapon sang mihora. Suliton ta Acacia Street, mga animal nga klase ka mga tao ni ay kabudlay sa inyo pa karunan talang kamo kay pang lasa-lasaon ta kamo isa-isa. Nanong klase ka pang pamalakat sang Seneco nga hasta subong wala pa sa gihapon sang power sa Acacia Street sa Country Homes, Barangay Estefania. Hindi ka muktol-tol sina. Ka mga kabalan nga klase ka mga tao ni para isa ka street ang ginapangabay pero hasta subong wala pagid sang mihura kag mihoy. Wala kamo transformer, wala kamo sang ilis sa amo nga linya pa. Ang mga tao dira sa Acacia Street ay sus do ma-consider naton nga amo na ning kapiuton sang sitwasyon pero ti mabatas pa ninyo sa gihapon nga magpakabal sa sinang mga areas nga ina, no? Kay ang rason nila kainak sang aga nga guba ko nung transformer, gubang transformer, wala pa kabalik hasta subong na nung sitwasyon ini. Hasta ho ninyo sa gabi na naman ang Acacia Street sa Barangay Estefania, ka mga kabalan nga klase ka mga tao nino. Ay ho, di kung wala kamo sang idapat dira, mas maayo nga prangka kamo sa mga tao to. Kaya ang mga tao nagasalig lang kung kaysa sa powerman sang Seneco, kung powerman sang Seneco ang magtuhaw dira sa area nga wala abis ang supply at disgrasya gid. Dako gid nga ka problema sang mga tao dira ay nanong klase sang kooperatiba niya man. Kay napasang kagahon, las 3 pa kagahon, hasta subong wala pagyapon wandra ko na nung mayong posible dira ay nano. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:35 nga oras pa karunan talang na. Kay tinguan tang pakigangutan ng Seneco kung anano ang sitwasyon kagin pabayan dira ang Acacia Street, no, sa Barangay Estefania. Ang ay sinyo ipang tumok guro sa poste para nga mag-alalangot ang kuryente, no? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining udto diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB
sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag sa bugos nga Negros Oriental, hatagan taig talupangod dugay-dugay ang pila ka mga balita nga nagluluntad sa sulod sang 24 oras. Sa mga kaaksyon ta sa bahin sang Iloilo, sa Capiz, sa Guimaras, Aklan, and Antique. Kabayon nga okslang kita sining mga tinion. No? Sa kinandan ako ang Indio sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si aksyon na Marlon Hinovia. Hindi may kang tanan sa page ginainganyo ang mga empleyado sa Kapitolyo nga magpabakuna sa mass vaccination buwas nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Dole kag Bacolod magakuha sang 1,650 ka mga estudyante para sa summer job. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapulisan sang Police Station 2. Blanco pa sa gihapon sa motibo kag pagkilala sa mga sospek nga nagpatay sa isa ka persona na sa puwan kahapon sa Agadra sa Bredco area. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa Dakbanwa sang Talisay nagapadayon sa pag-usisa sa sospek responsable sa kamatayon sang isa man ka persona. Gin-salvage man ini kahapon dira sa Dakbanwa sang Talisay. Kag isahon talang ning update man sa Banwa sang Murcia nga isa man ka persona ang nasapuan patay man kahapon dira sa area sang Murcia, Negros Occidental. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhopon, pila ka mga manunudlo nga may comorbidities nangin kabahin sang ginbakunahan kahapon nga daw kahangawa sang among nga hanay sa bakuna naghagan-hagan. Namining taga siniko bakunahan guro ho parang magmayo pagidlang utok nila. Kag sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Roslyn Command sang NPA, nagako nga silang naghatag silot kamatayon sa magutod nga pore sa Dakbanwa sang Cadiz. Kag Highway Patrol Group magpatigayon sang one-time big-time operation sa syudad sang Bacolod. Samtang sa aton sini nagapangu naman nga mga balita gikan sa syudad sang Cadiz. Nagatrabaho sa co-op sang Central Opiso sa barangay o sa Dakbanwa sang Sagay Gintero sang riding in tandem sa syudad sang Cadiz patay. Samtang balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor na tigayon ang ginpasaka sa korte sang La Carlota City PNP ang kaso batok sa isa ka sospek nag-transact o nagabaligya sang illegal nga droga. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte nagapanawagan sa publiko nga hindi na manginchosi sa pagbakuna
64 ka mga colleges and universities ginatugutan sang CHED sa pag face-to-face classes. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental aton mabatian dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Relax lang anay kay mahinang kalaban na karon dugay-dugay mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dira nga nagatutok na sa aton sini nga pagpangalagad via Facebook Live sa mga nag-like kag nag-share sa aton sini nga programa. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, May 19, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21 kag 6, liwat 21 and 6. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay tirahon ta ining mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Sige, daligid lang ha, kay tirahon ta ini. Okay, daligid lang, no? Kay malag-on kita na, no? Log-in kita sa aton sining mga mensahe, no? Daligid lang, may lang pamati kay Rodora Syoko nga nag-monitor na sa sining pagpangalagad ta sa aksyon BBB, no? Kay Rodora Syoko, no? Kay Alex Montesa, may lang pamati kay Ashinisa, Wayne Samiliano, no? Kay Miss Jobet P. Arellano, sa din sila. Basta take good care of your take good care lang kamo. Thank you. Halin sa kay Alex Montesa. Ayos kay Tomas Brunyola, may lang pamati Toms, no? Tomas Brunyola. May lang monitor. Ayos, sige. And may lang pamati sa kay Bambi San Roque. May lang si Toto Bambi San Roque ni dito sa Victorias kay wala daya sang burnout Toto Bambi. Oh. Ronnie Mananghaya, Atiya Kim Eriman, Atiya Kim, pero ang Eriman gindula, no? Queenie Kalaor, may lang pamati Remelin, si Atiya Kim Eriman, Eriman lain man ni si Atiya Kim. Sige, Atiya Kim Eriman, no? Dala sa Morsya. Doon na Nabarti Macario, Niepes A. Jasmine, Virginia San Antonio Olpenda, Bariuga Ray, kay Noy Erwin Gonzalez, kag kay Kat Bibi Jande, kag Fredsel Terranti Duran, may lang pamati dra niya sa Banwasang Morsya panadang inyo ni, no? Sige. May lang pamati kag kay Renz Belda, Renz Evangelista, kay Mutoy Bibi, Richel Bonilla, kay Rodora Syoko, Arnel Disamparado, Chimney Wall, no? May lang pamati Chimney Wall, sa kay Nida Hazarino, no? And Jocelyn De Los Santos Patricio, Tita
Tita Zol, may lang nga pagpamati, no? Junjun Tanyo, Valencia Kinet, GL Tadlas Malipaunon, Buena Flor Daniel, Manjo Arnijo, Nomeriano Solatorio, Jane Isolgon, Rosaline Regalia, and Rafael Diaz Jr., Merly Dolido Magallanes, Neil Brian Baloes, Elizabeth Malaka Gamala, sakay Tomas Brunyola, Emily Hindrala, Mini Olyadas, no? Jamaica Badayos, Alex Montesa, Jerry Limaco, sakay Philly Morales, Cuello Alieza, and Agnes Cosio Makilan Patricio, kay RG Mera, kag Gerald Liaguno Istardo. May lang nga pagpamati sa inyo da mga sirs and ma'am nga nagpamati diri sa aton sining pangalagan, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig,
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:53 o 51 na mga kaaksyon. 11:51 na ang aton sining oras, no? Tig palanyaga na. Ang isa sining konilitsunon kag panyagahon, no? Para nga maumpawan bla karon lang dugay-dugay kay tirahon ta na sila. Daugtas ng mga taga-Akasya, no? Kaya hindi na magklamo pa sa ngaga nga hulat-hulat sa inyo hasta na subong nga mga inoras. Ka mga buiset nga klase, ka mga kuaniho. Kung tinugan Though hindi ko kaintindi kung tinugan sila, kung hindi sila tinugan, no? Pero sa mga ka-aksyon ta, pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Balitang inyo mabatian with aksyon na Dorel Cabato, bilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Kadtuantang balita ni aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Presidente Duterte nagapanawagan sa publiko nga hindi na manginchose sa bakuna. Dapat lang, no? Kag 64 ka colleges and universities gintugutan na sang CHED sa face-to-face classes. Do mayo ning information. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, nilabi na sa Western Visayas, sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang mga balita gikan sa News Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Ginapanumduman ni Presidente Rodrigo Duterte sa karon ang publiko nga hindi na magpili kung ano nga bakuna batok sa COVID-19 ang ibakuna sa ila. Suno sa presidente, tanan nga bakuna ang epektibo kag hindi siya gusto makabati isang istorya nga may mga ginapaboran pagabot sa brand sining bakuna. Suno kay Duterte, bisan sino pigado manda o kon manggaranon, mahimo magpadulong sa mga vaccination sites agud magpabakuna kung ano lang ang available. Hindi aluyag sang presidente nga may magpili sang brand sang bakuna, bangod palarehos lamang ang tanan. Kag suno pa kay Duterte, hindi manami pamatian nga may mga nagapili pa kag magahulat pa sang bakuna kag mas gusto nila ini nga Moderna o kon Pfizer. Kag dugang sang presidente sa mga hindi gusto magpabakuna, hindi lang magwa sa inyo mga puloy-an bangod madamo sang bag-o nga variant sang COVID-19 kag dako ang tsansa nga mapatay ang mga wala sang proteksyon. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, good news kay gintugutan na sang Commission on Higher Education ang 64 ka mga higher education institutions o kung ginatawag nga HEIs nga makapatigayon sang limitado
nga physical classes para sa ilang medical kag allied health programs. Wala naman, gin isa-isa pa ni Chairman Prospero de Vera ang manasambit nga kolehiyo kag mga universidad. Apang, gin pahayag ni de Vera nga kung makita nila nga mangin luwas ang mga medical students sa virus sa pagpatigayon nila sa physical classes, mahimo man pasang karon pa ang ginatawag in-person instruction sa iban nga mga programa. Suro kay de Vera, pila sa mga programa nga posible mahimo man tugutan nga magpatigayon sa physical classes ang mga degree programs nga madamo nga ginapatigayon nga hands-on activities nga hindi sarang himuon virtually, kaangay sang mga kurso nga engineering, information technology, industrial technology, kag maritime. Sadtong Marso, ginapahayag ni de Vera nga pila ka mga napilian nga allied health-related degree programs, kaangay sang medicine, nursing, medical technology, medical laboratory science, physical therapy, midwifery, kag public health ang prioridad sa pagpatigayon sang limited face-to-face classes. Samtang ginpahagman sang CHED chairman nga natala na sila nga makigsapol ang mga opisyal sang CHED kag sa Interagency Task Force sini nga semana agud talakayon ang posibilidad nga pagbakuna sa mga estudyante batok sa COVID-19 agud makabalik na sa tagsa ka mga eskwelahan. Kag sa COVID-19 update naman sa world record diri sa Pilipinas sa Negros Occidental, Bacolod kag Western Visayas, sa pinaka-latest, nagdangat na sa 164,894,574 ang confirmed cases. Ang nagkalamatay, 3,418,557 kag ang recoveries, 143,850,054. Sa Pilipinas, nagalambot na kita subong sa 1,154,388 confirmed cases. Ang nagkalamatay, 19,372 kag ang recoveries, 1,082,725. Sa Negros Occidental COVID-19 update naman, cumulative report from March 27, 2020 to May 18, 2021, ang cases sa Negros nagdangat na sa 13,766. Sa recoveries naman, 12,009, kag ang death toll, 314, kag out of 13,766 confirmed cases, 1,443 ang aktibo. Sa Bacolod, 8,500 na ang cases matapos may 72 nga nadugang kahapon. Ang recovery 70 nga nagdala sa kabilugan nga 7,262. Ang nagkalamatay 3 nga nagdala sa kabilugan nga 236. Out of 8,500 confirmed cases, 1,001 ang aktibo subong sa Bacolod. Sa Western Visayas naman, 248 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 41,330. Ang recoveries 405 nga nagdala ini sa kabilugan nga 34,919 kag ang death toll siyam ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 1,012. Out of 41,330 confirmed cases sa Western Visayas, ang aktibo subong nga kaso yara sa 5,389. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, no? Sa nagapamangkot nga may biyahe ang Iloilo, Bacolod, vice versa, may biyahe subong, no? Actually, ginapabot pa na kahapon kung may biyahe o kung wala, may biyahe siling ni Mr. Frank Carbon, no? O sa kay Mang Juan, Iloilo, Bacolod, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, last 12 impunto nga ton oras, 12 uwan na mga ka-aksyon, no? Diri sa aton sining palatuntunan, nara na siya to, di na nadang, sino na siya? Automated machine? Amo nang ginahatag sang sineko nga number?
Sus Mariones Igarapon Santissima nga hilikoto ni amo na maghatag ang Seneco. Actually may number disla sakon. Pating kay Roel Vinos hindi na mag-contact, no? Ginatinguan tatani si Roel Vinos nga mapadangat ang reklamo ni sa iya. Galing kay ang problema, hindi naman siya mag-contact sa muning number, no? Ang Seneco nga 0917 Aryo, 0917-663-3090, hindi naman mag-contact. Ari pagido, ang Seneco, ang 0949-401-0144, wala man makontak. Bisan pakigangutan mo ning animal nga Seneco, ne? Hindi gid sila ya magsalabat, kag kadamo sang numero nila. Di mo maintindihan, 8 kabilog numero nila, pero wala naga-function ang ining mga numero nga ginahatag sang animal nga Seneco, mga kaakson. No? Anong gusto ninyo? Paboran lang kamo perme? Hindi kamo gusto sang serbisyo ninyo? Abi, palayag kamo di kung ano gid ang pinaka-purpose ninyo nga nag-brand out dira sa area sang, actually, hindi lang Stephania gali ning brand out, to. Mayari pagid sa may Alihis, di na ning Alihis ni nga barangay Alihis brand out man, may exam pa ang nursing student namon. Baw ka nami sindutan mga buli sang taga Seneco. Hindi man na ang mga tao actually mapati malang na sa mando. Ang Seneco gid itself ang magalantaw sang problema kung ano ka-importante ang kuryente kada adlaw. Mga animal kamo nga klase ka mga tao kamo, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na mga kaaksyon, no? Ginatingwan ta nga ma-contact ang Seneco, pero wala, why man sang nagaring aksyon elmar, no? Kay automated machine, press 1 ko, no? Ano mga press 1 ng... Ay, ho, kabudlay gidya sang Seneco, na mayo ni guro nga padamuo lang, pero magsukot gani, perti kadasig magsukot sa ila. Okay man lang suktanay, kay ti katong danan mo na mo, nagamit kay mo sang numero, pitik sintas, nagamit kaya sang kuryente, bayaran mo na. Pero ang why mo maggamit, ang problema, kay bayaran pa na sa gyapon. Ay, perti ka mga animal nga klase sang Seneco, no? Lantawon tanibi kung mayara da, sino nang Seneco na da, nga makasabat na da sang problema. Actually, hindi lang Stephania ni, kundi barangay Alihis pa ni. Nga mga problema, kagiban pagid siguro nga mga areas ni, halin pa ni kaagahon nga obra sang Seneco, amo ni ka importante ni, amo na sa automated machine man, sus Mario ni sigarapon ka mga, ay kanami gid pa muyayaw Abi ang Seneco board, sinong presidente sang Seneco board dira? Ang sino gani ning Seneco board president subong Abi ro tadlunga man na madam. Ang serbisyo sang Seneco, kay balugid kamo nga kay balugid ko nga nagapamati kamo subong, dapat tadlungon tani. Kay although nga kamo man gyapon ga kuan sang power naton, pero way nagakaulugan nga sa kadugay nga sitwasyon, las 3 pa, las 3, las 4, las 5, las 6, las 7, las 8, las 9, las 10, las 11, 8 siyam ka oras nga wala sang power. Sus Mario ni sigarapon Santissima. Kanami kamo panghuluman sa tubig kag pa butwaon bala do isda man siyam ka oras na wala sa gyapon sang power. Ara sila Regent Pearl, halin pagkina, may ginakay o sila kuno. Kuno-kuno lang na. Mga animal nga klase ka tao na. Huwag na siguro, ay kanami pa sa do hindi takin di siyam na kauras nga brand out. Sus Mario ni sigarapon. Ay ho, din man kamo inyo yaman. Kantuan tanay balita ni Akson Alvin Graba, masaylo kita sa balita sa patrol
Ini may kangtanan sa palayag sang Roslyn Jane Pili Command sang New People's Army. Nag-ako nga sila ang naghatag silot kamatayon sa mag-utod nga pore sa syudad sang Cadiz plus ang HPG magapatigayon sang one-time big-time night operation sang syudad sang Bacolod. Hindi lang alihis man siningan pagido. Ay, nanong nga klase ka serbisyo ning sinikon ni daw pamatyaga mo magsukot gani daw. Ginabayran man isang insakto ang sineko. Nga way ni hatag serbisyo sa ang insakto man. Ang balita ni Action na Dorel Cabato, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Patrol. Action Alvin. Aksyon na Rex, sugit na sila karon ah. Sugid kay sino man? Kay Goldfish. Puro man lang nada sila nga wala-wala man. Ay, oo. Man, basi pa lang matalupang dana. Hindi, Mansilingan, Alihis, Estefania, kadamo pa din mga areas nga terrible ang power ho, interruption. Ano ining naglatabo sa sliko? Tawgan mo mga numero nila ni nga ginapanghatag ni sa publiko. Ay maniga-function mga animal ni nga numero ni? Local nila, no? I-direct na lang, lain man. No ba matyagan ko, mas mayo nga magpalauli na lang sila tanan. Para nga may pulos pa bla, kay tiin butang-butang mo ng numero, katapusan, wala man si Roel Binos nga numero ya personal, wala man niya gasabat. Ang gasabat? Din man niya si Roel Sineco, si Roel Vinos. Oo. Abi ginatawgan ta si Mr. Roel Vinos. Kung nagapamati ka, sir, kag sino pa na mo opisyal sa Sineco, tawag dre sa Action Radio ho, kay nagapangilis ka mo number ninyo. Okay man na magilis kay inyo na yung personal mo. Pero kung parts ang kooperatiba, why ka mo rason nga magilis ang number? Kaya hindi ninyo mapaibalo ang mga konsumidores ninyo. Man, importante diri Aksyon na Rex, mapaathag nila nga amuning kakatabo. Dapat gidi. Okay, especially ang area sang Mandalagan, area sang Alihis kag Mansilingan. Ang Estefania to ho? Estefania pa to ho. May nagpalapot. Siyam na kaoras subong Action Alvin. Labuton pa na nila 24 oras. Huwag gid problema sa akon mag 24 oras ha? Ay, pag gusto lang kamuda kung saan ka mo magbalik, importante nga mapawiran ng tupad ko balay. Okay lang na si mo? No. Di mo power to lang. Di ba power man ko? May Di ba? Ang pamangkot na karon kung hasta na sano kagaya panaihan. Kung ka na ginawa sa perti ka irin sang jimpo, kinanglan mo man. Insakto ning nambal ni Manuel Janong Gran Sapal, nga siya nami na sa Sineco, investigaron kay base may sindikato da. Dapat gid. May nag-text di, Regent Pearl Homes Alihis, brown out. Te? Woodside. Halin pa na kay na. Gali. May kwan pa rin, Pehasta Pedrosa pa kuno. Ay, kung way pa ni lain nga tsimpo ha? Pero maglain ng tsimpo ni, laban-laban ni, bugto urangos gid nato ni. Man. Action na Rex, basi dugay-dugay. Matalupang dan, kung masolusyonan na nila ang problema. Why? Mga kabalan, gidya, kay kung hindi na sila kabalan, nagbutang na sila landline da, 4 ka landline, ibutang da nila, man sigsabat lang da sila, ho. 4 man ka operator nila da, ibutang nila. Importante na mo. Sige na ulan na sila, Action Rex. Ginaulan hindi sila magulan. Wala na siyang reklamo. Makon mo na yung wala to reklamo subong. Sa sining brown out Action. Amo na ning kabudlay sang pangabuhi, pabudlayan tapagid. Amo nang pinaka-budlay gid nga sitwasyon Action Alvin mo. Calling. Nga maupod ng tudlo mo. Si Action Elmar kag si Action Elready naglaupod ng tudlo. Presuan ko nung ginahambal sang automated machine nila. Ay nagbutang-butang ba sila mga automated machine? Pwede gilang da ka butang linya da ho? 4 ka linya, 5 ka linya? O 5 ka cellphone lang na? 5 lang na ka landline?
O tani, no? Para Oo. masapat man ang queries ang pumuluyo, Inang satisfied man bala, nagabayad ka man yung sakto, nga magpasaka sila sang bill nila, or normal man lang na nga magpasaka ka. Pero, ang serbisyo dapat ayohon gid nila. Hindi kay maghinangag sila. Problema din na. Importante, sabton lang bisan kadali lang. Mo lang Sabton lang, kasimple lang na. Kung anong trouble da sang piyak nga linya, sabton ta lang. After Kagang ginapanghatag ninyo nga numero, dapat activated na. Hindi kay numero man ihatag ninyo, wala man buot nga klase ka numero ni. ang sakit kay sekretarya gasabat. Ha? Ang sakit kay sekretarya gasabat. Anong sabatya? Dial. Press 1. To connect this one, press 2. Siling ko To gid connect daw. this, Amo press gid. 3. Ayo. 2, 4. Ining sineko ni nanad lang ning sineko kay sila lang nada ang nagadumala. Do ila lang kooperatiba balaya kooperatiba ng sineko mo. Hindi na iyan ni Juan de la Cruz para maintindihan nyo gid. Wala kamo mga pulos kag mga wala huya kamo kabalan gid kamo kayo. Sige, adiri kita. Oo, sige. Oo. Ayos. Ako aksyon na Rex ang Roslyn Jean Helye Command sa New People's Army sa Northern Negros Guerrilla Front. Kasi lagi dya ang naghatag sa silot kamatayon sa mag-utod nga pore sa kaduhaan siyudad sa Cadiz. Actually, paagi ni Action Rex sa voice message nga ginpadala ni Carl Joe Hidalgo, ang deputy spokesperson sa Roslyn Jean Pelye Command. Ginako sining sila ang nagpatay kay Jerely Ocon alias Larry Pore nga silutan kamatayon tinalikdan nga Marso kag sila man ang nag-ako nga sila man ang nagpatay Mayo 5 sa iyaman nga utod nga si Manalo Pore kag diin dugang kag pahayag man sa ni Hidalgo nga ang isa sa mga rason nga agi patay ining mag-utod, number 1 Action Rex, asset sang militar. Sila ang nagtudlo diin nagapanago ang New People's Army nga nagresulta man sa madinuguon nga engkwentro sa tunga sa Philippine Army kag New People's Army kag nagresulta man sa kamatayon sa siyam ka mga miyembro sa New People's Army. Actually sunod diri kay Hidalgo 2009 pa man natabo. Ugaling kay na timingan man Action Rex nga ara ang mag-utod dira sa area sang kaduhaan, rason nga ila ni ginpamatbatan sa nga silot nga kamatayon. Ikaduha diri Action Rex nakabaton man sila sa nga reklamo batok diri sa mag-utod. Mga reklamo diri gikan man sa isa sa mga mangungumaman, especially madumduman mo ining si Manalo Pore Action Rex amo ni siya ang opisyal sang dalayunan agrarian reform beneficiary dara sa area sang Cadiz. Ari ang pahayag statement sang Roslyn Jean Helye Command. Sigido ang NPA North Negros sa pagpatuman sa revolusyonaryong justisya batok sa mga traidor, kontra-revolusyonaryo kag malayo nga elemento. Ang desisyon sa ilang mga kaso kag krimen nagaagi sa investigasyon kag bista sang revolusyonaryong korte kapumuluyo. Ginapatuman sa mga operatiba ka RGPC NPA ang silot kamatayon batok sa mag-utod nga Lari kag Manalo Puri. Lunsay residente sa barangay Kaduhan sakop sa siyudad sang Cadiz. Sila rin ginsulutan sadtong Marso 26 kag si Manalo sadtong Mayo 4. Ang mag-ulutod nga Puri imbulbado sa pagtraidor kapag raid sang AAP batok sa NPA sa sitio Kaloyan, barangay Kaduhan, sakop sa nasambit nga siyudad sadtong 2009. Sa diin, anom kapulang hangaway sang NPA ang napatay kag may iban pa nga pilason. Dugang pamatuod diri, mismo sa investigasyon sang Cadiz PNP sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Rocky Dishar, pinpag-uwa sa media nga mag-utod nga Puri, mga surindiri kag anay elemento sang kakbo. Ang mag-utod, mang masupog na asset o kon espiya sang Philippine Army. Rason nga napanaugan sila sang silot kamatayon.
base sa proseso kag desisyon sang revolusyonaryong hukmanan sang banwa kag demokratikong gobyerno sa Pumuyo. Wala sang kang tanan sa ila mga kaso ang ila trabaho sa panguma, magluwas ang ila paggamit bilang asit ka militar kag ila kontra-revolusyonaryo mga gawi kapag panghalit sa Pumuyo. Gani ang RGP-CNP nagapaandam sa pamilya Puri kag iban pa nga aktibo kag masupog nga espiya sang AAP kag sa tanan nga kontra-revolusyonaryo kag malain nga elemento. Untato na ninyo ang inyo mga krimen batok sa Pumuyo. Biyanan ninyo ang inyo makahuluya nga trabaho. Bangod nga ginagamit lang kamo sa mga nagaharing sahi para sa pagrepersirba sa dunot nga sistema. Ginahimo lang kamo nga paon batok sa NP. Ang inyo trabaho bilang espiya makatugas ang peligro sa inyo nakabuhi, palangabuhian kag makaguba sa inyong pamilya. Bangod nga hindi man kamo masarangan nga proteksyonan sang AP, kag ginainto lang kamo sang dako nga kwarta nga halin man gihapon sa buhis sang Pumuloyo nga inyo ginhalitan. Pero ang kabaylo sini ang inyo nga dignidad kag kabuhi. Carl Joe Hidalgo, Deputy Spokesperson, RGPC, NP. Aksyon na Rex ang tingog diri ni Carjo Hidalgo. Halin sa New People sa Army, kadto naman kita sa mga otoridad sa diin magapatigayon karon sa ila sining one time big time ang mga katapos ang highway patrol group sa probinsya sang Negros Occidental, pero this time sa syudad sang Bacolod nila pagkahimuon action Rex and night time ukon sa gabi. Amuni ang ginapahayag man ni Police Major Belito Mariano para ini action Rex ila sining operation sa mga salakyan nga nagalabay along the national highway diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Mariano, magapangdakop ang ila sining hanay sa mga driver sang salakyan nga nagabayulargi sang RA 4136, especially hindi ba lang salakyan nga ginabiyahe sa piyak sining guba ang headlight, may iba niya perti ka sa nag-headlight, samtang iban diri nga mga salakyan nga nagausar sang LED light nga kung kaisa mangin rason sang pagka-disgrasya sang ila sining sugata. May ari men diri action Rex nga plano nga mandakop man sa mga drivers and trucking nga naga-parking sa kilid sang dalan nga kung kaisa ginatunaan man sang disgrasya. Ari ang pahayag ni Police Major Robelito Mariano. Magkandakti kami ng operations dito sa Bacolod City during night time. Tingnan natin sir kung pwede kami mamayang gabi or kung hindi masyadong pagod sa operation sa umaga, hindi pa kami mag-operate hanggang gabi sir. Especially sir yung mga nakaparadang mga truck yan dito sa National Highway, sa mga highways natin, mga naka-obstruct na nagiging cause po ng ibang accident and lahat po ng mga violators sa gabi para ma-enforce din po natin yung of na disiplinadong driver kahit sa gabi. Yung isa sa mga importante na i-check natin sa gabi, yung pong mga ilaw ng mga sasakyan na napakahalaga po yan kung tumatakbo po tayo sa highway. Kung hindi mapapansin nung makasunod natin yung mga ilaw na may sasakyan pala o may motor pala, magkakos po ng accident. Pati po yung paggamit ng mga LED bars, malalaking mga ilaw, and yung pong mga blinking brake lights, mga blinking lights, yung pong magamit ng mga blinkers. Isa rin po yan sa mga i-apprehend natin dahil hindi po sila authorized gumamit ng mga blinkers, yung pong mga private vehicle. Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag diri ni Police Major Mariano. Report nagikan sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Ang balita ni aksyon na Alvin Graba builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santon
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:20 na nga oras sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Iloan Tasyanay. May sineko na to kuno nagkadtoho. Gahulat sila transformer nga ibutang nila. Din pa na ginabakalang transformer basis bababukid pa na or sa di na asta but na noning sitwasyon sini. May siniko na di sa bangga gahulat sila transformer nga ibutang nila ka mga animal nga klase. Nagkarukad-kadto mo dang wala transformer. Dapat nagdala na kamo transformer. Din pa na ginakuhang transformer ha? Ay, kabudlay man ni ispilingon nga klase sang panggawi ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Attorney Dan Pondevilla, ikaw ang YC sang Seneco, dapat tadlungon ta ni Attorney Dan Pondevilla, no? Ikaw ang YC sang Seneco, tadlungon ta ini. Kay para magtalaladlong ini sila tanan dira, no? Hindi ta pag kay balugid ko ka monitor gid kamo subong. Kay balo ko nga naka-tune in kamo diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang aton lang dire, mantio, ang siningganis sang isa ta ka amigo mo, abaw siniko. Gasunod man ang prime mover. Abaw, ang prime mover pagid. Duha gid na sila ka essential needs sang mga tawo nga gahatag stress sa mga konsumidor. Abilihog ko balbal Action Rex. Hasta diri sa Saudi do mas stress ako sa ila sining nga ginahimo ay perte. Kita mo ran. Kantuan tanay sa Action Art Tayhupon sa Special Assignment and Research Team. Ini may kangtalan sa pila ka mga manunudlo nga may comorbidities nangin kabahin sang ginbakunahan kahapon nga adlaw. Kahangawa sa among hanay sa bakuna naghaganhagan. Yari ang kaundan sa report ni Action Art Tayhupon. Sa detalye, Action Art. At least Action Rex naghaganhagan na ang pagkahangawa sa mga manunudlo nga sadto na daw ay isang gana na magpabakuna sining COVID-19 vaccine. Umpisa nga nagpatigayon sa rollout sa bakuna diri sa bahin sa Metro Bacolod. Na sunod diri kay Sir Richard Hilangre nga siya man ang nagaserbing tagapamuno o presidente sa mga teachers para sa mga principal sa public school diri sunod sa Bacolod. Isa siya actually kahapon sang ginbakunahan sang COVID-19 vaccine AstraZeneca in Action Rex. Pero prior sa iya may ara na sang una nga mga teachers man nga ginbakunahan kalamanan mga principal iniyo kay ang ginbasihan gali ang assessment sang doktor sa NIPED kang may mga comorbidities nga mga miyembro sang Department of Education amo ang ginuna. So kalamanan diri mga principal ang nauna Action Rex sa ginbakunahan kag sila ni Sir Richard at least siya mismo naka-experiensya nga ining bakuna ng AstraZeneca naging tublok sa iyan na ay ginman sang side effect o kung namatyagan siya side effect after no kundi di pa lang pagpalangalay sa porsyon ng ginatublukan sang dagom. So nagalaom siya nga tiyagramanan diri sa mga teachers especially kung may ara na sa mass vaccination o labot ng supply sa Bacolod magpabakuna na ini tanan na sa ila siningahana. Yari nga palayag ni Mr. Richard Hilangre. Ang ginuna ng Action Art, na-declare lang ako comorbidity sa amon nga doktor sa DepEd na may mga record ng daga. Amo itong ginuna kagapon sa mga previous days. Ang iban guro, nakapabakuna man sa barangay, pero daw pila-pila lang guro. Way pag-idea sila nga daw teachers kitanan. Daw June pang iyagin sa teachers, yung ginuna lang anay, may mga comorbidities. Mga more or less, may mga comorbidities, mga pinakabilog. Aga kung kami do dito kay man to kay iban mga supervisor man to. Ang previous yang principal nakauna na to ng kamalo ka tamat yung mga principal may mga ginabrubat yang nakalabanan di daw majority na sa principal ang napakunahan. AstraZeneca ang akon daw majority sa Inobak. May arang gid mga brubat siya kung gamay lang gid daw gapalanakit man lawas pro do ka very mild ng gate.
okay gid siya. Ang sa Inubak kuno way gid sila sa gibatyag July 27 pang next dose namon daw lawig-lawig ado duwag ka bulan yang AstraZeneca. Sa mga teachers adto nga daw medyo batyag sang kakulba, subong do at least nag-open ang mind nila. Puro kalma. Sila kitinasita lang principal nga muna kuna pakunaan daw. Masunod din sila daw. Malarsunay sa prayag ni Mr. Richard Hilangri ang kaaksyon no aksyon at tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa Special Assignments. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa oras balita sa City Hall dugay-dugay kagang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo pakarunan tana mga kaaksyon. Daligid lang standby matag tanay pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:27 ng aton oras. Katuan tanay balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Doli kag Bacolod nagakuha sang 1,650 ka mga estudyante para sa summer job, no? Yaring kaunan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex, good news sa mga pamatanon kag estudyante karon nga enrolled sa buong school year bangod mayara sang 1,650 ka mga students ang padakwaon sang dole kag peso diri sa mga syudad sa Bacolod para mag-avail sining special program for the employment of students o kon SPES Action Rex. Ginapahayag diri ni Mama Rebecca Balikas ang pamuno sang Peso Bacolod nga ang Dole Action Rex ang nagkuha sang 250 ka mga estudyante 250 samtang 1,400 naman ang iya ka syudad para sa summer job. Na-delay ni Action Rex bangod man sa adjustment sang school calendar bala sang Department of Education. Nga sa una sa wala COVID-19 pandemic, April kag May hindi ginakandak ang summer job. Kag karon nga may mga adjustment sa calendar of activities sa Department of Education. Ginahulat pa sa karon no sang Peso Bacolod kung saan matapos ang subong nga school year para maumpisahan ang ining programa. Ang Dole Paid ang magatrabaho sa sulod sang 30 days samtang City Paid naman magatrabaho sang pulo kada Action Rex. Kag ini silang pagbabayaran sang 5 to 5 or 525 pesos sa kada adlaw Action Rex. Mayari diri sang explanation si Ma'am Balikas kaining 250 ka Dole Paid. Sulod diri siya mayari din niya sang mga database ang Dole nga ang mga estudyante before nga naka-experience naman summer job. Sila ini sa gihapon Action Rex ang padakuhaon kaya ang purpose ni is masigi-sige ang ila sining nga summer job tub-tub makatapos sila sa ila sining nga pag-eskwela Action Rex. Ang sabay naman sang City Paid ang mga forms Action Rex gin forward na sa mga kabarangayan diri sa may syudad sa Bacolod. Kag sila ini ang magapanagtag sa mga posible beneficiary. Kaya Balikas not because natagan kay ikaw dira sang form for summer job kwalipikado ka na bago di pa dalang pati Action Rex sa maid-aid kag stricto man nga screening sa Peso Bacolod. Isa diri sa bawal sa summer job kung magutod ka mo hindi pwede do Action Rex kundi isa gid lamang dapat estudyante naka-enroll kag nagedad 15 to 30 anyos. Aring tingog ni Peso Bacolod Head Rebecca Balikas. Ang doli na sila before nga apply sila liwat. Kaya once nga doli ka na, kumbaga space baby ka na mo. Okay. Ang purpose sina sang space gani, kaya to continue as until sa time nga matapos ka. So, ang dole gani, ang pila to last time, ginasyan mo ma'am? Subong ginindugangan nila nga mon doli, kay
kadako sang budget sang laki tungod sang last year, di ba? Why kami nagtuloy budget? O away nagtuloy sang program. So may mga budget sila nga extra, so dugang-dugangan nila sa amon. Mga 2050 na sa buong doli nga ginatag nga ginallocate sang doli sa and 30 days. 30 days kag 500 plus sila nga per day, no? 525 na per day. 525 man ang sa aton yung ni Mayor. City. Bali na, ang city. Bali nag-tandem naman si Mayor City. Kasi kung nulaton, kung ilan lang sandoli, 250, pila lang, pila kabilog, estudyante sa Bacolod. Actually, nag-support yung lamang sa interview natin na kay Pas Bacolod Head Rebecca Balikas sa tikon na 30 days ang doli paid, mga more or less, mga more than 15,000 man action na next ang nasiling nga paggabatunon. Kung 10 days naman sa city paid, mga more than 5,000 ang paggabatunon sa mga beneficiaries ang siling nga programa. Update, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time last 12:31. Get well son kay Paricoy Archie Ray Alipalo, no? Balik ko na magpakayo ka sir. Archie Ray Alipalo. Get well son Paricoy, no? Sige, arasa sa isa ka hospital ga payo-ayo sining mga inoras, no? Kadtong tanay balita ni aksyon na Marlon Hinavia ni may kangtanan sa PACE ginainganyo ang mga empleyado sa Kapitolyo nga magpabakuna sa mass vaccination buwas nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar. Aksurik sa manang ginayo gipangabay sa mga adlaw ni Progressive Alliance of Capital Employees ako na Vice President Renilo last year sa mga pareho niya nga mga empleyado sa gobyerno provincial ini may kantanan sa pagpatigayon sa mass vaccination buwas ng adlaw mga opisyal alas 8 ang takda sa aga nga sa diin ginapanawagan dari ang taranggit ng mga empleyado sa gobyerno provincial na magpabakuna kontra COVID-19. Pero sa mga aga, na-interview man naton si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II angon sa dugang sining preparasyon. Sa datos na gin-submit kay Diaz, nagapakita nga mayara sang kapin 200, no? Kapin 200 ka mga empleyado ang piho na gitya. Kag okay na magpabakuna buwas nga adlaw kaya antes ka matabakuna mayara ka sang fill-upan nga COVAX Vaccination Information Form. Kung nag-fill up ka dira, riya kahulugan nga luyag mo nga magpabakuna. So buwas nga adlaw sa residente na 200 naka-set up ng venue Negros First Residences. Dari sa mga area bala sang kadiwa, no? Mayara sang ginaplastar dari ginaplastar dari plano nga sa hindi ka pwede nga makasunod lang insigida. Mayara ka proseso nga sundon action next day o nati antes ka makasunod. Mayara ka sang manual registration nga pag-agyan ang vaccination area aras to atong agit sang ground floor sang Negros First Residences. Mayara masalagin pahamtang monitoring, safety, surveillance, and response, no? Tapos bakuna, pungko ka dira, i-monitor ka, may nagka-standby ang mga doctors kag nurses, isagwa sang building, may nagka-standby man nga ambulansya. Kasi kung mayara sa maglain blang pamatyagan. Sa ulunhan, mayara sang media and observers section. Ang magkapadelay lang hambal ni Diaz, pananglit nga mayara kasang ginabatsak sa lawas mo. Pero binagtaas ang blood pressure mo, BP mo, inigid ka pwede maturukan sa nga bakuna. Baton mo gid nga mag-normal ang imo siring blood pressure. Magasigi-sigi ni kundi buwas Webes sa Biyernes wala sang trabaho pero magasigi-sigi ni ang vaccination kamanting target na dari
Sobra sa klipo ka mga empleyado mo sa nga provincial capital, first dose sa COVID-19 gamit ang Sinovac. Yari sa Attorney Refrano Diaz. May about 200 kita ka mga employees na ready for vaccination. Ang aton residences is already prepared physically. Ang aton team of vaccinators also ready naman. We will start at 8 o'clock tomorrow. Governor will be there and the rest of the provincial officials na makatimprano kadto ara man gini-invite natin. Kung hindi masakop for the day, the following day pwede sila ka-continue. But we have enough vaccinators. Most of them have already been pre-oriented, no? May ara lang kita TV that will show the process again and again sa ila while they are waiting for their turn. There will be about 100 seats dira sa aton vaccination center. Dira sila ma-prep and after vaccination, dira man sila i-observe if there are any mga side effect, post-vaccination nga mga symptoms na ma-develop sila. Our doctors will be there, our ambulance will also be there just in case may kinahanglan kita. Attorney Diaz, sa buwas nga adlaw mga umpisalas 8 ang tagna sa aga, isa si Governor Bolacson sa pagsaksi sa ring mass vaccination. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinuboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? Sige, pag-relaxan na ya. Sa mga kaaksyon tang panyaga na sa siningaod to, happy panyaga, happy timo-timo. No? May tisi anay ko. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalimtangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta sa kay Yorba Quiniol, tapos na ako di na bakunahan, first dose pa lang, mayo gid magpabakuna para safe gid. Ayos, thank you so much gid Yorba Quiniol. No? Kay Rosalina Arellano Espadero, dapat gid nga mabaksin para nga makabalik na ta sa normal. Ayos, kay Yorba Quiniol, may lang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Yorb Quiniol, no? Alin sa kay Ronnie Mananghaya, slingyang puso mo si Rex, kalma lang kay ato na sila kuno. Hopefully, mapasigan na nila as soon as possible. Dapat ma-assist na nila kay mag-abot gani ang tigululan kag may mga bagyo naman nan. Dira naman sila magsinala-sala. Relax lang, sir. Ronnie Mananghaya. Salamat gid sa Ronnie. Galing kayang... Ay, gahulat pa tungkol sila nga transformer. Ambot na, nga transformer, ginahulat nila. Ang problema, ang ginawas ang isda, no? Action Rex, good noon. As lang ko, halimbawa, nalista na ako sa LGU sang Feb pa. Di mahulat gid kami to Rex, nga gaan kami nila, schedule. Salamat to Rex. Sa halong ayos. Mas maayos siguro ipa-verify na madama sa concerned agency, no? Kung sinong LGU ina kag sinong gandol sina, no? Para siguro gid kung sanong schedule ninyo, no? Kay Bia Jonathan, may lang pagpamati, Rami Mondihar, may lang pagpamati sa kay nanay ko Alicia kag bilog ko nga taga Hacienda Pass, La Carlota City, ga monitor ko dia, Lapu-Lapu City. Ayos, Rami Mondihar, no? Junel Halorena, ang puso mo, Action Rex. Okay, sige. Junel Halorena. Lorenzo Lorino, sir, may lang pagpamati dira sa Talisay. May lang pag-monitor, Sir Lorino Lorenzo. Niagata. Ayos, salamat gid sir. Pigaw Ilaw Operation Officer. Gani man. Pigawit gina. Pelton Lipora, may lang pagpamati kay Sharon Mary Grace ga monitor da sa Pasay City. Salamat gid Pelton Lipora. Tomas Brunyola, may ginakayoda sila nga poste sa tubang Lopez panaad. Action Rex ga kalabay ko ginalas 9 sa ngaga. Sige. Michael John P. Season, may lang pagpamati dira sa Chato Ilise Paranaque. Great ko lang Tulyamo Boys dira sa Sumag, labi na gid sa kay Christopher Hison, no? Salamat gid. Rodora Syoko, mga haslo nga sineko, nagkadto sa site, wala dala transformer. Daw militar lang nga nagkadto sa gera, wala armas, minango, animalis gid. Gani man. Lilia Taton, crime motor na subong. Crime motor. William Osera Siles, mga inutil gid na sila nga duha, no? Alets Alphabito, hi Rex, hello man mama Let's, no? Alphabito dira sa Sumag. Okay, next si John Recicio Melchorita Ferrer sa Barangay Bata. Salamat gid Melchorita Ferrer, no? Romel Consa dira sa Barangay 2, no? May lang pagpamati Romel Consa. Kay Jade Villegas Duran, may lang pagpamati sa Kalumangan, Bago City. Kay Ivy Navarro, correct nga inotel na upod na sila sang prime motor. Gani man. Kagawad Imbong Jo Camponia Gata, Action Rex. William Osera Siles Seneco, pareho lang na sila sang crime water nga inotel.
Teres Semproniong, good noon. Salamat gid Teres Semproniong, no? Manuel Jan Ongra Sapal, amo gid na mga kabalan wala na huya ang Seneco Bacolod. Ayos. Okay. Halin sa kay Jenico Toto Tongko, patay siga, dugay-dugay patay na ni sang balayran. Amo gani, mandalahig pa di man silingan ay nako. Ayos, parehas na sila sang prime water mga animal ay binabaro. Ara sila Regent Pearl halin pa may ginakay o sila kuno. Halin sa kay Jenico Toto Chungko, no? Robert Roma, may lang pagpamati kay Lilia Taton, padal i-reporter kag interviewon on air. Sino pa tong interviewon nga hindi ka ni magsalabato? Good noon, nyagata, monitor lang kami di sa Gardenville. Salamat kita. Mayong udto, halin sa kay Niel Brian Balues, condolence sa pamilya, sa kay Melda Locasan Portonado, kag amuman sa pamilya Portonado, kag pamilya Locasan, dara sa barangay Agisan, Himamaylan. Si Lolo Tony Locasan, pagalubong na sa Pizza 21. Biyernes nga adlaw. Las 2 ang takna sa hapon sa pagamisahan sa Agisan Catholic Church. Ayos. Alin sa kay Niel Brian Balues. John Diamante, may lang pagpamati. Mark Juan, as ko tani sa, nabasa tani kay Mark Juan, Mang Juan, no? Remelin, good noon, dira sa Morsya. Salamat gid Remelin sa Morsya. And sa kay Jinsin Wadines nisa or Wadines na mute ka na mute ka Sir Rex gani man pag commercial kay na. John Vicente, hi, good morning. Pakigreet lang pamilya ko sa Mamaylan City sa Barangay Carabalan, pamilya Vicente kag from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz, no? Trexibo si Yoma lang pagpamati advance happy birthday kay Merly diri sa Kabog, no? Susan Gonzales, Jocelyn Libon Dispoho, Alan Mutmut Pido, Morning Action Rex, pakigreet lang da Sante Romel Barok kag barangay official sang Barangay Alicante, mga BHW, no? Nga nagapamati na sa sining mga inoras. Sige, salamat gid, thank you gid, no? Diri sa dalom nga porsyon, Brian Sophie Fuentes, mayong udto sa Rex. Salamat gid Brian Sophie Fuentes, no? Alex Montesa, pangatadua na sila si Rex. Ang taga Seneco kay pang partidahon tang kuryente. Kay Josephine Rice, Action Rex, next year kabay pa free gyapon ang vaccine kay 6 to 8 months lang ang protection sang vaccine. Halin sa kay Alex Montesa, sa Rex palihog lang kogreta sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Sister Jinky Rafaela Dilagdaon, gani ma'am. Ma'am Lida Zamora Yamagishi, Ma'am Lily King, kag sa Tropa EFC, madamo gid nga salamat. Salamat gid Alex Montesa. Okay, thank you gid. Belated 21st birthday sa kay Aljon Apil, halin sa kay Alex Montesa. Ayos, sige. Salamat gid. Standby mga kaaksyon, dali gid lang. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay kag may lang pagpamati kay Mary Vic Finiti Peruelo, no? Standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras. Dira sa area sang Barangay Banago, no? May buhawi nga nagtuhaw naman dira, no? Sa area sang may Barangay Banago. Salamat gid sa kay Vance Mangivin nga nagpadala sang iya sining picture sa pagkuha sa sining buhawi sa area sang Banago. Kabayon tang wala lang sang mga sablag dira, no, nga nagtuhaw dira sa may area sang Barangay Banago. Salamat man kay Caroline Oy Valdonado Policar, no, nga nagpadalaman sa Barangay Banago actually na nga buhawi, no. Gina-check pa naton karon dugay-dugay, no. Base kon may mga latest nga mga updates si ang barangay kapitan dira or ini barangay officials sang Barangay Banago, no. Sige, dali gid lang kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Update sa kapulisan sa Nakbanwa sang Talisay, nagapadayon pagunong pag-usisa sa suspect sa responsable nga pagpatay kay Barredo, no? Kag dira man sa Banwa sang Morsya, we have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, wala pa sang nakita nga persons of interest ang Talisay City Police Station ang makonsidera nga responsable sa pagpatay diri kay Brian Barredo, 22 anyos ang Purok Tangige, Barangay 1, diri sa syudad sang Bacolod matapos na sapuan ini kahapon nga adlaw sa Hacienda Sagrado Dos, Barangay Zone 16 sa syudad sang Talisay. Sunod diri kay Police Master Sergeant Reynaldo Suelto, kung ang motibo ang paghahambalan, wala gid sila sa may nakitaan pa sa karon ang ila siningahanay, magluwas gid lamang sa background investigation nga ginapatigayon sang ila siningahanay base diriya sa biktima aksyon na Rex. Sa karon ginahulat man nila ang resulta sang ginatawag bala action Rex nga post-mortem examination sa lawas diri ni Barredo as to kung diin gidya ang pilas, although nakita nila may pilas agtang, may pilas man sa dughan, pero ang luyag nila hibaluon ano gid bala ang gamit o kung posible ginluthang ini o kung hindi. Rason diri action na Rex nga sunod diri kay Suelto, posible action Rex, ang pagpatay sa biktima wala natabo sa Hacienda Sagrado Dos, kundi posible nga wigit gid lamang, no, ang ining biktima sa among lugar bangod wala man sa mga traces o wala man gani sa mga empty shells nga nakuha dito sa lugar sang insidente. Ari ang confirmation ni Police Master Sergeant Reynaldo Suelto. Actually, ang aton nga biktima, may previous case ni siya sa Bacacto, which is murder, na natabo ni siya sang 2019. Maling kay na-settled yan na-settled yan ang complainant, so wala ni siya na-filean kaso. Tapos, ang iya ni nga father, kagang iya brother, actually, ara subong sa presuan, sa kaso man sang drugs. Tapos, ang ining biktima ta, ara man isang drugs watch list sa Bacacto, sa Bacolod. Sir, sa background investigation sa biktima, sir, ano, sir, ang ninyo karon ang motibo sa pagpatay sa victim? So, hindi pa kaya final conclude, no? Actually, to be determined pa ang motive sang pagkamatay, hindi pa mapasod gitla ang motibo. Wala pa kaya sang persons of interest
or suspect. Inang-igo yung sir. Actually, ang pilas na sa aton biktima para sa forehead, sa aktang niya, tapos sa dugan niya. Pero hindi sa pamagpagod kung gunshot wounds hasta nga magwa ang result ng postmortem examination sa doktor. May mga recovery po na mga sa isang bala na kuha sa lugar ng president. Negative, wala gid. So amo na nga makasiling kami nga gindagdag sang sa area namon. Thankfully, sa area sang crime scene, wala gid ma-disturb ang mga hilamon blood. Meaning, wala ya sign of struggle. Meaning, gindagdag lang gid sa amon area. Aksyon na sa kabahin lamang niya ini sa pahayag diri ni Police Master Sergeant Reynaldo Suelto. Sa panwasang Mursya aksyon na Rex sa karon masakop pasigyapon sa pagpakigasapol si Police Captain Gerald Moya sa sining mga police personnel para ngaton kuntani tuyo no pakakuha kita sa pinaka-latest investigation na diri kay sa kaso nga pagpatay diri kay Archie Aguirre Action Rex nga taga Barangay Kambaog sa Banwasang Sinigaran. Action Rex wala na madugay nagpakikangot kita kay Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago in relation diri sa confirmation bala may buhawi sininyo bagulang ko kalakato may araw naman ko pa Action Rex ang pahayag ni Kapitan Mijares. Oh, may buhawi kuno sa imong lugar, Barangay Banago. Ay ko ka baluang kay magubla ko alinda padaway man ko kan kuan ko tokan ko ako nga tao. Aksyon na Rex kabahin gid lamang ini confirmation pari-confirman sa iya sining men aksyon na Rex. Rekta diri bagal balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol may lang pagpamati kay paring Alan Navales dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis ga monitor sa sining mga inoras. Paring Alan Navales kag salamat gid sa nagtimbre man nga may buhawi sa Banago. On the way na si Aksyon Alvin Graba dira sa area sang Barangay Banago to check mga kaaksyon sining buhawi nga naglunta. No? Life extension na vitamin D3 para sa ikayugid naton. Magbanwa sa Bacolod City Police Office ini may kangtanan sa kapulisan sa Police Station 2 Blanco Pasigyapon angot sa motibo kag pagkilala sa mga suspect nga nagpatay sa isa ka persona nga nasapon kahapon dira sa Bredco Port area. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Alright. Aksyon Rex, halong kada sa Buhawi, no? Ate budlining taga Sineco gid manod gid ni. Disgrasya gid nila sa Buhawi mo. Ha? Dala tong mansyon mo aw. Last stress patugay na sang kagahon naglaubos ng isda to. Tanugon blaw. Sige lang wait mo na. Di man ta magsaka bakal ka generator mo.
Gani Kung man. may generator lang, bisan lima pa na katuig, no? Sige lang, Sa ibang lugar to. Oo, lain man to yung, actually, 9 to 3 ba lang scheduled nila, kung 9 to 5, dira sa, halin sa may Lopez East, padulong dito sa Alihiso. Oo. May 9 o'clock to 5 o'clock sila sapon nga scheduled, pero yung country homes, sa Alihis, wala man to scheduled. Alihis, Stefania. Pero to, ano to? Pusti ko no to. But na no itong ginahulat pa to. Transformer, do, hindi ko kinsindi. Kung nga ginahulat pa din, patuhalin ba sa Amerika pa? Ang lahis ito ko, man, after naman karoon sa gabi, kag sa kagahon. May lang mabtan sila, tanis ang buhawi. Sila lang balayaw. Ang layo, magabihan na. May gid, panos gid. Panos gid ka, ginuot pa kadaan. Ang isda ko nga dagat, dagko na to mo. Do may mga sungay na to gani mo. Nagkalaubos sila yan. Daw ma-disgrace, hindi ka na karoon magbalik pero sa normal ang pwede mo na. Gani. Ang mga white ko to nga mga isda, ano gani magtawag na? Nung daw may kapa-kapa blang, koy nga daw may kapa-kapa, ano gani na? Flying koi. Ha? Flying koi. Flying koi. Ano na si Action GM, may ari pa din, ano na sa Action GM? Hyphen. Oo, itip gitong hyphen to. Wala gid ginawa na. Ay, oo, gid daw pila patos lang na kadilog. Ang duwa manog bata na. Ay, di ba si ko madisgrasya para ka naman nagbata na? Okay man lang magtatlo ka oras, 2 ka oras tani, pero magamon na ni nga siyam na ka oras ni. Why chance mag-champion eh? Ay na, no man. May kun siling ni Alfredo Sapal, lamayuhon na lang Action Rex. May kung malamayo mo na, may kung makaon. Pwede po yung nagawin lamayo kay Perting Init to. Oo, kaya tapat kita kung pwede lang na makaon. Di lamayuhon eh. Ano mo na, abi ka na. Ang sagod mo nga isa ka ba, tuig na sobra. Isaw lang ka. Ay, sige lang ginalungan mo na bla. Oo. Inang pag-abot mo na may istorya-istoryahon ka lang bala, pero wala man sila sabat mo. Pero may istorya-istoryahon ka lang bala. Oy, kamusta ka mo di? Ay, oo. So, ma-relieve ka sa stress mo kung makakita ka isda mo. Ate, laban eh. Aquarium na lang tuguro ng bilin. May na lampos sa taludtod na sang sinay. Kung aquarium nga kadako to, hindi ko man tumakaya kung pasanon ko to. Kung may mga generator lang ko, may home lang ko ni pareha sa imo mo. Una sa tamang balik. Ang isda ito mong kaluluoy. Ang kaluluoy, ang tao yan, pwede lang ito panagilot, bisan din mo. Ang tao makapamaypay pa. Oo, makapamaypay pa na kung isda to. Wadaan oxygen. Nawadaan, gid. Sige lang Ay, baldagin. Pero hindi pa nagurumano kita. Ati, why na gani? Naging padala na di sila sa picture ko, nagkalaya na. Ay, oo. 12 at pila pa to? 18 ka bilog? Ano mo to, abi? Buskid yun. Buskid. Alin pa ka dahil last 3 kagahon? Tinabugtawan ko, mga 3:30. Ati, wala na eh. Siguro pabayluan na sa siniko ang mga isda ko. Nagkalamapay. Sino man na mabaylo man? Si Roel Vinos? Ayo di purma. Ito isda ko na patayo kay halag kitang burnout ng labig-lawig ko. Amo lang na ang kwandira, ang problema. Ay, nagayuhom. Pagpadala sa akon sang picture. Wait to nimo. Ngita naman ta iba na. Inang bisan burnout na si gigyapon langoy nila bla. But na pwede na da. Ang bisan burnout? Yan na swimming pool? Ang lineman eh. Ayo di purma. Ang mga linemen eh. Ayo, kadamo gid sang area nga. Kadamo sang area nga burnoutan kadali ang area dito namon ya. Okay lang na po mga 2-3 ka oras. Oo, masampagar pa na pero mag-siyam na ka oras balda na eh. Ubos gid sila. Daga na guro 12 oras. Siyam ka oras na isip-isip ko.
Ay, ba palawig. Tiway na eh. Tapos ako sa gabi karon na eh. Tiway na gid ginpadala ko din nila sa butang sa labador na, way na gakalaya na. Sa labador tani tudloy gipagawa mo tani anay. Oo, ti wala na, way mingagaw kay mingagaw. abi to mabalik man ti anon to na abi karon do way kita chance di mag. Digit kay kung kabalo ka lang naglawig ka ba na, pili pero mo butang na sa labador sa balde mo. Oo eh. Ginawa Ato man to sila galing kay ambot anong ginaobra nila to kay wala man kuno sang transformer. Buta, di na nila pangitao ng transformer ah. Sa Central Market mo to po. Sa oo eh da. Ayo di purma. Kay may lang nga pagpanyaga da. So nila kinilaw ko nga tangigi kag tinulang ga-monitor lang dira sila sa Gardenville sa Tangob. Panyaga ta Action Rec si Osin Loksin. Si Osin Loksin. Wapo tangigi. Sige kanilo. Gani. Sa kay Warlita, dumipig paborada sa Barangay Banago. Pero hindi gid man lantaon pa ni Action Alvin Graba tong buhawi nga nagagi sa area sang Banago, no? Way pa sa subong. Si Alvin? Siya ay Action Alvin, di ka magsiling nga naghalin sa Banago, sa buhawi. Ayo di purma. Nang pro distansya sa buhawi, kasi ko na ko. Basi ako pon sa sang buhawi. Masalaan sa nga amay sang buhawi. Aba, si tatay. Ang amoy na mo na rin na, no? Amoy na mo na ligit lang sa ako, no? Dugay. Tansya kagit sa buhawi, kag hindi magsulong sa buhawi, no? Yan Pag Roaligmat Action Alvin, Yes. May lang pamati kay Kapchad, kay Jofred Zapanta dira sa Barangay Robles, La Castellana. Oo. Si Manuel Co. Si Mr. Joseph Chowa. Si Engineer Normandy. Pagipabot siya katong kagabi, kasi ko naman sabi sir mag-champion kagabi, mabalo ka kung makapauli na ta sa balay ta daw, hindi na ta magwa. Kaya ginatrangkahan na ni Mari mo. Luwas sa wala trangka, di daw kabudlay, gig katama magwa blaw. Kani kay kapi naman mo. Luwasin natin, basta kabudlay kita. Oo. Kay kapi, pagdala, burnout? Burnout kagabi? Kagahon to yan nag-burnout. Kadua nag-burnout primero, tapos nag-burnout hasta nasubong. Kadua nag-burnout to. May kay Steve Ramos dira sa barangay sa Dawis sa barangay 14 no, may lang nga pagpamati kay Steve Ramos. Salamat gid kay Steve Ramos. Monitor sa Dawis sa barangay 14, no? Good. Sila kay may simpo pa man na makapdana kita ni Engineer Arthur Normandia. Abi kong isda may temporaryo pa. O sige na. Si Tipo Roma. Ha? Tipo Roma may ara na Tido yaman lang to napakita yung isda ya. Do yaman lang to ang daw konsumo lang to guro tiwas gid. Tiya ni Norman kag ni Morena Alvarado kung may suggestion sa nga niya dapat Axorex janitor na lang imo nga Ayo di purma. Janitor Di na makoy fish kita kag hyphin amo na siya ang mga rasa bla janitor ang koy nga isda bla mga mahal pa na sige lang ang hyphin ko to daw mga anom kabilog tigok gid sila to kanugo sige lang ang koy nga dalag ko na daw mabatok pa na niya mabato nga nag tinga-tinga na ayo di purma. Ami sugbawon guro. Nakulag ko pwede ba na guro makaon? Gani man. Abot na ng gamil sina Engineer, may lang pagpamati kay Engineer Normandy Arthur Normandy. Kay Engineer Arthur Normandy. Kay Morena kag kay Sino? Norman Alvarado. Morena?
Morina kag si Norman Alvarado magkasawa. Ah, okay, si Morina kag si Norman Alvarado. To, tanong ko na gapamati sila simo. Ati guro. Gapamatigid sila subong Salamat din, salamat din. Siling ni Alfredo Sapa, wala gid mabulig da si Attorney Dan. Daw mayo man to hambal ya para sa siniko. Hambal man lang na. Ayo di purma. Way man ako. Si Attorney Dan Pondivilla, OIC sang Sineko. Oo. Mayo man tong hambal ya. Okay, may tupa eh. Mayo gid may tupa eh. Hindi na lang kuno sining ni Philip Libuon nga hindi na lang pag-swab kay base magpa-positive pang mga isda mo Action Rex. Gani man di na lang ipang lubong na to Di na lang pagsunuga. Siling ni Elias Bandada, nami man tani no isda mo ilisis ang pantat kay bisan brownout buhi na ya. Gani man ang pantat. Mga agaling kay daway ito na. Ngaton kalingawan man ang napag-abot tabla. Gani, about it. Ano, gungit. Oo, sige lang baylang na. Ngita naman tabago Nagapag-radio, ginalungan-lungan ko. Manakit lang ko, nagit niya. Why na yung problema si mo, kaya mag-brand out ya, may generator ka man daya mo. Why mag-brand out? May namawan di siya guwayo, di ko pala ni halay diyo. Namawan, gito. Kinakulbaan ko man ito, di mag-brand out, di kasi ako, tagaliog man ko. Oo okay lang na mag-brand out, isa ka oras na, makunan pa na sa battery, 2 ka oras, okay pa na, may battery man nga, kuhan mo. Sige, pasok sige. Pero kung mag-lawig na mag-amunay ka oras siya, why gid? Why chance sa mag-champion? Thank you gid sa balita mo. Ayo di purma. Sabi ko, hindi na ko magbalita kasi nawinit na sa imo isda daw. Gani. Okay, ano nang latest na Pati way gini action na Rex Development kay siling ni Police Lieutenant Andy Opaliang, Deputy Police Chief Station number 2. Way pag-iman sila so far gid sang lead as to sa identity ng suspect even sa motibo sining pagpatay sa kay Ahmed Haji, 34 anyos, taga Barangay Alihis. Pero suno sa kay Police Lieutenant Andy Opalia Action Rex na nagpasugot na ang pamilya ni Haji nga ipaidalom sa postmortem o kung autopsy ang bangkaya para nga makitaan kung ano pagid ang igo sini niya sa lawas kung ano ba lang ang kalibre sa armas luta nga nag-igo sini siya kay may ang nakita to ni Opalia Action Rex nga isa lang ang igo so far sa nakita niya. That's why natin i-hulaton pa niya ang resulta sa autopsy. May igo ini Action Rex sa bahin sang yasin nga tuga naglapos sa likod. Kapag pati sang pulis naton sa station number 2 ni Police Lieutenant Andy Opalia nga posible hindi nila gipatay ining biktima kag inwigit lang dira sa sinang lugar nga wala man ganing siya may nakakita pagkaaga na lang nga may basurero nga nakakita sang sining bangkay ni Ahmed Haji. Pag ginahimo kanang sa police station number 2 ginapro pamangkot ang pamilya kag ang mga close friends sa napatay nga base pa pala makahatag sang dugang lead sa padayon nga investigasyon sa aton sining kapulisan. Ang living partner na istorya sa siya may damo sa engagement man ang lamit niya tao ang living partner before siya na dula ang contact niya and at the same time background sa upahan niya na pareho silang online business online business pero wala kapag mabalaan ito na nung nila negosyo dito nga online kaya daw isipan pa sa mga hatag isang full information may base ito siyempre sa kasupo siguro Action Exposure sa Malayaga ni Police Lieutenant Andy Opalia ang Deputy Police Chief sa Station number 2 pag napasaligi ang pamilya nga magapadayon ang ilang investigasyon ang importante nga ang kooperasyon ara lang permi sa pamilya agad nga makabulig man sa pag-investigar sa ato siring kapulisan. Update ka mga balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Action! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio Philippine Standard Time.
launa 19 ang aton oras sa mga kaksonta diri kita nayho sa Evergreen Herbal Capsule, no? Magkabu ba sa patrol kay check ta partidra, no, kay makuan kita, mahisayod kita na idra kung kamustang area sang barangay Banago. Yaring Action Roger, standby na ya. Kantuan tanay si Action Alvin Graba sa patrol sining mga tinion parte sa sining Banago. Way sa power, way sa signal. Dalig lang Action Alvin, pangitanay sang signal mo dira sa area sang barangay Banago. No, i-check ta na si Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Alvin. Subong. Plastar, kadula signal mo. Go. Hindi maklaruhan ang imo nga signal, Action Alvin, ngitanay lugar dira sa area sang barangay Banago, Action Alvin. 1, 2, 3. Action Rex. Sige, proceed. Sige. Confirm Action Rex. More or less mga 8 minutes. Ipo-ipo Action Rex ang nagluntad. Pero sa Lawod Dampi, nga nakitan mismo sa mga agwardya diri sa area sang Banago Port. No? Actually, ari kita diri sa area sang Pulo Banago. Sir, confirmation lang, sir, mga anong oras estimate mo nagluntad ang gihinga ipo-ipo, sir? Mga alas 12:30, sir. Alas 12:30. Alas 12:30. Mga estimate mo, sir, may mga pinakaminuto? Lulag-lawag mga sobragro mga 40 minutes o more than 40 minutes. Okay. So, sir, di napakamtang po nag-sangga ipo-ipo, sir? Sir, ako may pilit ito. Oo. Tapos may giliktado sa punta sa may port. Tapos tunaw dito sa Dampio, may salambot sa bid ko, tunaw. So halindriya sa norte ang direksyon sa south. South. Oo. Boy, man sir, sa mga panimalay? Wala sir, wala sa kalambot yung mga buka. Nautod ka? So, sa mga panimalay ni sir, estimate mo, may pila sir ka distansya, paglantaw mo lang, sir, gikan sa distansya ng ipo-ipo, sir? Mga sa kilometro, sa kilometro, lapit na lang sa Panimalay. Tunga sa kilometro, malapit sa Panimalay? Oo. Okay. So, sir, no? Baskog yung man, sir, natunaw na, anti sa bread ko? Oo, natunaw, sir. So, grabe sa pusiyo kung dupi, pero dodasig na sa. So, yung mga isa na gugay, so, kulubaan ng galing. Okay. So, mismo, first experience mo ni sir? Oo, first experience, sir. Oo. Nga mo ganyan, sir? Si Haris, Haris. Si Sir Haris Action Art, isa sa mga Action Rex, isa sa mga gwardiya assigned diri sa Bredco Port area. Banago Port area Action Rex. Rekta diri sa Puno Banago with Action Papang Nixon Tahom. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod,
Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Alvin Graba reporting live dira sa area sang Barangay Banago. Mas mayo na lang ni kaysa tungasang lawod igo ang buhawi ba kun kaysa tikabudlay man ni nga masagang nimo daw ati mas mayo na lang kaysa tungasang lawod nagigo ining buhawi no dira sa area sang Barangay Banago. Kadtuan tanay sa aksyon na Roger Gotib hingagawon tani kay ining nagatrabaho sa Co-op sa Central Lopez sa Dakbanwa sang Sagay ginlutang man isang riding in tandem sa Dakbanwa sang Cadiz no. Yari ang kaundan sang report ni aksyon Roger Gotib. Sa detalye aksyon Roger. Action Rex isa ka shooting incident na naglumtad kagang biktima sini ginabang kagahon mga 12:30 ang tak na mga midnight. Action Rex sa matabo ang among insidente nagatrabaho ini sa isa ka kooperatiba diri sa bahin sang Central Lopez sa siyudad sang Sagay. Ang biktima gikilala kay Ahmed Castroverde E. Conel, 44 anyos sa edad, kag residente ini sang Hacienda Paraon, pero tabong insidente sa approach mismo sang pasulod sining Hacienda kay ilang sining inistranda sa may Bangka Pirong, sakop sa Barangay Kamahog, siyudad sang Cadiz. So sa report may igo ini siya multiple gunshot wound sa iya lawas kag may igo man nga fatal sa iya sining ulo. Padayon pa karon investigasyon sang kapulisan bangod nga wala gid sang may nakasaksi sa among insidente. Luwas lamang abi sa pila ka mga residente ay araman sa area nga nakabati sang halos 3 hasta 4 tanan ka mga lupok. Actually, ang isa sa mga nakabati sang lupok kag nadlok man siya gani magwa sa ila sila nga puluyan aton man nga na-interview action Rex nagyari ang iya sinipat mahayag lupok sunod ito 3 or 4 si siling po may natabo din yung problema sa among lupa tuman. Kaya mo itong kabati ko din ang andar ng motor nga away bla na single. Okay. Mo man to, hindi ko man makita kahit dan ng kami sang isa pa yung kabalay mo. Wala pa karon sa nga mapayag nga motibo ang makatapos ang kapulisan na hindi pa natin makontak si Police Lieutenant Colonel Castillo. Kami hindi pa si Papis kasi po nagkatest na lister on the house na response market biyan natin nga na sorry ha, so sa hindi pa siya makapag-state na ang pag-imbestigar sa sininga kaso. Hindi ba nila mapayag initially kung nanugin ang motibo kag sa karon wala pagid sang may matumod nga suspect o condition person of interest sa sining kamatayon sang 44 anyos nga trabante sang Kamulko Cooperative diri sa may Central Lopez nga siya ang nagapauli na kuntani sila pulian sa ginlutang ini sa ginapatihan riding in tandem sa sinigid lamang nga kaagahon. Mga 3 talang ka-empty shell sa caliber 45 pistol kay isa ka deformed slug ang na-recover sa crime scene. Kagangya ginasakyan yung single motorcycle nga isa kaskaygo ka duag blue at kaniin na natumba kagara siya sa tupad sa sininga. Natumba niya nga motorcycle nga paon kag dugoon. Report, gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutib nga report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Roger Gotib balita gikan sa norte nga bahin sa aton sining probinsya. Labi na sa syudad sang Cadiz kag Sagay area mga kaaksyon. Ang report ni aksyon Percival Villamor sa Central Negros magkaroon talang ina sa iban nga public affairs program diri sa aksyon Radio Bacolod. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang nagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, pasensya gid sa way ta malabutan, kag sa mga kaaksyon ta, nga nagpadala sa inla sining mga mensahe. Na?
Kita-kits kita buwas mga ka-aksyon na standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyo sa ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.